Pwerte, kainit mga puso, mabatyagan sa gihapon na mainit nga tiyempo sa Dako nga Bahin sang Pilipinas. Kahapon, baw naglabo sa 43 degrees Celsius ang pinakamataas sa heat index ukon ang mabatyagan nga init sa Rojas City sa Capiz. 43 degrees Celsius man sa Sangley Point, Cavite. Na-record naman ang 42 degrees Celsius sa Naiya, Pasay, Virac, Catanduanes, kag Dipolog sa Zamboanga del Norte. Buwas, base sa pinakauling nga datos sa pag-asa. Posible nga magasaka sa 52 degrees Celsius ang pinamataas na heat index sa Pile, Camsur. 47 naman sa Ilo-Ilo. 46 degrees Celsius sa Cotabato. 44 sa Tagbilaran. Samtang 43 degrees Celsius sa Rojas City, Capiz. Ang mainit ka panahon ang bawo sa gihapon sa Easterlies. Apang, bisa nagapadayon ang mapaang nga panahon. May chance man sa gihapon ha nga mag-ulan bangod sa localized thunderstorms ilabi na gid sa hapon ukon sa gabi. Naglabot naman sa 36 degrees Celsius ang maximum heat index nga nabatyagan sa buong adlaw diri sa ato sa Western Visayas.